balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday ari kita sa ika-16 ng petsa sa bulan sang Mayo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto kamat-amat na sa paghimos palanyagahon naton. Ang iban sini nakatapos na siguro sa pagpanyaga. Liwat kita nga magainop danaya. Upod ang mga report sa aton sini nga mga aksyon na reporters. Dalunta karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa Kapurukan kag Kabarangayan sa syudad sang Bacolod di sa nakasimanang nakaligad kabayon tang amat-amat na recover kag ang iban nga mga nagdalaog sa politika nakaligad nga May 9 eleksyon ang nagbakasyon pang iban sini nagpalauli na gidman kag amat-amat na nagaplanning sa palabuton mga kaaksyon nga July magapungko na ni sila mga ang mga nagdalaog bla ti Mordes mga isagidman ka bulan kag 21 ka adlaw ang makalipas kag ini sila ang magapungko na officially sa ila sining palangakuan. No? Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa Oriental side. Kamusta kamuya mga kaaksyon namon sa kanginan kabayontang nga okslang kita sining mga inoras kag kalakip man sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan ni Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining waragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalunta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalunta man pag may time diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay dalonta mga balita. We have aksyon na Marlon Hinovia, Congressman-elect Dino Yolo sang ikalimang distrito nagkorte si Col kay Gob Lacson subong nga aga Yoloy Doso ang pag-appoint sang Negrense SRA administrator mga kaaksyon, no? Kag Congressman Dino Yolo ang nagsumpa na officially sa kaya Gobla Lacson subong nga adlaw dra sa Kapitolyo Provincial. Dalon ta dugay-dugayang plasiban man nga mga balita gikan sa Kapitolyo samtang sa bahin naman sa Bacolod City Government Center. Extension sang Alert Level 1 sa syudad sang Bacolod ginkalipay sang EOC. Booster shot sa mga estudyante sa kolehiyo ginatutukan. Sa balita naman kay aksyon na Eric Magbanwa karon dugay-dugay sa Bacolod City Police Office 18 ka bilanggo sang Police Station 8 igarimit sa BGMP sa masunod nga adlaw kasunod sang attempt nga pagpalagyo sang preso nagligad nga simana o kon kahapon. Ay laban siguro buin-buinan tagay daw kadamo na da mga preso sa police station na itamakin mo 18 kabilog ni ipangrimit na nadang iba na sa BGMP pending for hearing paniguro sang ila sining nga mga kaso kagati dumudamo no na ano sila mag-igo da sa presuan sang police station 8 man ay perti no. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni aksyon Brian Morden anay preso kag HBI liwat sini nga nadakpan o dakop sa buy-bust operation sa syudad sang Kabangkalan. Kag preso blahong nga nakapalagyo sa Talisay City PNP nagapabilin nga at large sa gihapon. Sa balita naman kay aksyon Alvin Graba sa Patrol 82 ka mga basic kag prime commodities nagsaka sang 2.5% tubtob 10% suno sa DTI kag 50,000 nga balor sang pagkabutang nasunog sa isa ka service cargo shop sa barangay Bata Kaina sang Aga. Aton hibaloon na karon dugay-dugay ang balita kay aksyon Alvin Graba samtang sa syudad naman sang Cadiz siga balita ni aksyon Roger Gotib 58 anyos nga lalaki arestado sa isa ka drug buy-bust operation sang mga kapulisan sa among syudad. Sa balita naman kay aksyon Arlo Ticar 5 ka mga persona na dakpan sang bantay dagat sa syudad sang Talisay kag Talisay City PNP nga nagapangisda sang illegal mga kaaksyon. Sa balita kay aksyon na vidya pasible selebrasyon sang Balbagan Festival sa banwa sang Binalbagan generally peaceful suno sa kapulisan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon Metro Manila kag madamo pa nga lugar magapabilin sa Alert Level 1 tubtob Mayo 31. Mga nagdaog nga senadoro iproklama na sa Miyerkules sang hapon. Kag presumptive President BBM nagpromisa nga hindi pagpaslawon ang publiko. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga
detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page kay tirahon tayo na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Like lang kag-share ang atong sining Facebook page. So, kung wala man ang kamubra kag nagamonitor, i-like lang kag-share, no? Tapos ipadala ang inyo sining mga mensahe, no? Parang tirahon ta karon dugay-dugay diri sa aton sining pangalagad. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon kay mahatag ta na Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sang pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ayos, sige mang lantaw tanay dia, mamasa tanay diri ho, lantawon ta kung dahil sino ini sila, mga kaaksyon namon sa kangina, no? May lang nga pagpamati kay Rufino Era Gabino and Ana Sinoro, no? Gian Resisyo, thank you gid. Salamat gid sa inyo sininga pagpakig-opod, no? Ayos. Ang iban siniti way pakabugtaw. Nolinda Auditor Lapos Aguirre kay Unica Rodero Disbaro, Reggie Abilia, Eugene Sapini, no? Tomas Bronyola, Rosette Nihan, Edwin Pantaras, kay Marivic Jones, Rachel Bihag, Iprek Mandioya, Virginia San Antonio Olpenda, Christian Bea Dalisay, Virgo September, William Dumangkas, Gian Resisyo, and Myla Pilor Primavera. No? Salamat gida. Regia Villa, may lang pag-monitor. No? Kay William Dumangkas, ara naman kag sa iban pa naton nga mga kaksyon, no? Thank you gid Vanessa Mayo on monitor sa sininga odto. Thank you gid Vane. Okay. Evelyn Tumakin Brose, no? Salamat gid watching live from Mansuban on Sipalay City. Thank you Evelyn Tumakin Brose, no? Okay, sakay Nolinda Auditor Aguirre. Thank you gida. Unica Rodero Disbaro, may lang pagpamati, hay lang kay Papa Dinky naga-monitor. Ay, perti si Unica Rodero Disbaro. Ayos, sige, daligid lang mga kakson na. Standbyan ay hatagan ta kamo mga commercial sanay. Karon dugay-dugay ang ato sininga mga balita. Standby. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong breaks. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sa nga pangalagad Aksyon Alvin Graba standby anay noy sa patrol kay kwaon ko dira dugay-dugay ang imo sining nga balita mga kaaksyon. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta ari anay ho life extension coffee mix anay kita no. Ang life extension coffee mix or LF coffee mix Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging Katuantang balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrol kan kita na no? Ini may kang tanan sa 82 ka mga basic and prime commodities nagsaka sang 2.5%, tubtob 10% suno sa DTI kag kapin sa 50,000 nga balor sang pagkabutang na sunog sa isa ka service cargo shop sa Barangay Bata sining syudad kaina sang aga. Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex base matingala bala ang pila ka mga iloy sang panimalay nga sa ila pag grocery sa mga department store ang presyo sang dilata kag iban pa nga mga processed canned goods nagsaka aksyon Rex ina base man kay ginaprobahan sa Department of Trade and Industry sa national ining pagsaka sa SRP o kung suggested retail price sa mga nagapangunang mga prime commodities gikan sa 82 ka mga basic necessities ang prime commodities nga nag-umpisa ang pagsaka action Rex sa tinalikdan nga May 11 tinalikdan lang Miyerkules amo ni ang confirmation man ni Rachel Nufable sa ang DTI head sa Negros Occidental. Ano ni mga nagsaka nga mga produkto? Amo ni Action Rex ini mga drinking water, hindi ba mga bottled waters Action Rex plus ang containers ang tubig, ang canned fish or like sardinas balaw ko na tinapa, ini mga processed meat like pork, ang ila sining beef, amo ni mga corned beef alimbawa, nagsaka man Action Rex, ang nagsaka man ang presyo sa tatat. Sang? Tatat, gatas. Ah. Okay. Saka man, ang ato niya ginabutang sa kinilaw, bala Action Rex, saka man gali. Anong ginabutang sa kinilaw? Ti langgaw kag patis, saka man. Saka man. Oo, saka man. Nalakip na diri ini mga local bala nga mga manufactured naton, like mga noodles. Abaw, silang daw ko, basi buwas guro, mga pita, saka man ang presyo sang kape. Gali. Saka man. Ang hapon nagsaka, and even, ining mga... Ang kape na guro nga sa mga kuha na iya, pero kung ang native ya, way managuro ka saka. way giniya ka saka Action Rex, no? Lain kay ang mga nagakompra sang native na munang kapasaka. Amo ang problema kay maambal man nila Aling nga saka na. Ang kalamay, saka mga daan. Gani man, ambalang kanila ito yung raw material niya, mahal na yan. Oh. Ano na lang ni mahimo tas ni man? Gani man, pero sunod rin kayo ng public action na Rex sa pihak sa mga adjustments, ang pila ka mga... Ang importante lang datani nga hindi magpagpatamaan bla mayara kung kaisang tama-tama man nga pagsaka mo. Gani man, tamaan bala ka saka Turin saktuhan ng bla. Ang ina balang masarangan man sa bulsa. Ati ikaw yaway ka manay gabatsyag ya, pero iban nga mga kauturan tabla. Mambal ka gani, pila gani na. Mambal ka, ate mo na, chicken. Oh. Actually, Grabe no. Nanong rason nga nagsaka ko nun eh? ang rason sa pagsaka suno kay no Fable bangod sa raw materials. So kung pagsaka sa mga raw materials action na Rex, like ang raw materials sa paghimo sa tinapa, like ang mga processed yung mga isda Action Rex, ang processed meat, nagsaka man Action Rex ang iban pa nga mga mas ginakinanglan sang sining mga raw materials kay bangod nagsaka man o kung pag-antos man sa mga negosyante sa nagapadayon nga paggasaka Action Rex sa presyo sang gatong. Amo ni di magambal kita presyo sang gatong may domino effect na mong like ang pagsaka naman sang ila sini nga operations cost raw materials kagang iban pa pero sunod sa iya this year ikaduhan ni siya Pero te kung magnubo ang gatong hindi naman naguro magdubong balaklon. ani man kabay pa nga magdubo man Di manubo naman sang sobra 3 pesos kag 40 centimos bla mo sa next week.
buwas o ko next week. Buwas gali, Oo, buwas na. siya. Martes. Oo, pero Manubo naman ang crudo by 340. Ang gasolina daw 60 or pila? 60 sentimos bla mo? 40 centimos. 40 sentimos? Oo. Mm. Hindi ko gani ba mas dako ang sa crudo nga ginubo, no? Ikumpara mo sa Tiyo, eh. gasolina. Oo. Kay ti ambot ka nagsaka man ng crudo na. Gani man, grabe gani kung lang taon mo, mas Oo. grabe ang pagsaka sang crudo. Ikumpara mo sa gasolina, sang una, gasolina ang pinakataas, subong niya, crudo nga mo ng pinakamataas action rex mo. Gani? Oo, sino sa iya, anyway, ikaduhaning nga pagsaka. Nagsaka ini, January 27 of 2022. 2.90 gali, tubtob 3 pesos per liter ang igano buwas sa diesel. Sa diesel. Sa gasolina, 40 sentimos, tubtob 60 sentimos per litro. Kabay pa nga madakaw-dakawan man nilang pag... At laban-laban dason saka naman na. Lauman. As usual, amo nang ginambal-bala nga kada Martes nga misteryo sang pagsaka sang gasolina o May tanong yung magnubo lang nga magnubo, no? Tubtob mga 20 kilos na lang bugas. Sambot ko, hindi na naman nguha sang 20 kilos ang bugas, ha? Nakitaan ko to sa Facebook. Sa Facebook, eh. Oo, pero kabutang to. Subong niya ang presyo sa bugas, 20 pesos. Pero kabalo ka kung ano? Ano? Binlod. Bisa magpagaling ka lang, 17, 18 na. Oo. Inapalay pa lang na. Sa aksyon na Rex, actually, Ang bugas na pagwaya sina, galabot na natag 50, tag 40, sobra. Rek, amo na, kung halina na siya sa galingan, abi. O, tapos, 20 pesos mo kada kilo, dako man. Ang problema sini sa epekto siguro sa mga mangunguma. Daw gadamgo lang sila, no? Ani man, kung ilang taon nila, gidamgugid Mapon mo na iyang padayon pag-saka sa presyo sang gatong, tapos presyo sang Ambot kung bugas, may manubo. pagnubo pa niya. Ang amo na ang Ang pamangkot sa halos kalabanan, kung may pagnubo pa niti, kung magnubo, okay lang, ah. Pero ti kung magamumang gyapon na muning sinakaay nga hindi mo magwanta na, ambot kung may pagnubo pagid ni. Ani man, importante diri, man ang pinaka-importante diri aksyon na rin, siguro Do isa lang ga panao guro nimo. ang ano, Balaan mo na na. Ah. amo na. Balaan mo na na. Pero Ah. kung may oras man mo sa pagpanaog, ano? Oh, eh. Ay, Anyway, swerte. action Rex, ari aga pahayag ni Rachel Nufable. Pag ini nga suggested retail price, no, maging publish May 11. Ang last natin nga suggested retail price was January 22, no, 2022 man. Galing kay kadamo kasi nag-request. Out of 213 SKUs, 82 ang may increase sa product. O kung mga sample, hapon, toilet soap, may specific brand lang no, nga ina-monitor natin na may SRP, no? So far, 82 ka produkto, no, from can, sardine to condiment na may request sila for increase. Increase, nag-range from 2.5%, kaya man nga 6%, nag-isa lang man ang produkto nga more than 10% ang iya nga increase. Ano gidya ang pinaka-mayor nga rason nga nag-increase sila from 2.5 to 10%, ma'am? Well, ang rason na din is increase ng raw material. So, syempre, di ba naman natin may increase lang sa gasolina, no? Mga transport expense, nag-increase man ang expenses sinadira. Pero gamay lang niya ang, walo lang niya ang nag-increase ng mga 6 to 10%. Kalabanan nga increase is within 2.5 to 5%. Like for example, ang canned goods ta pila ayhan. So, mga 17.25. Sa sardinas, sardinas. Pinaya ma'am, SRP pa lang na. SRP, oo. Although may mga may mga business establishment na nagpapaligyan ina sila lower than the SRP, Pati may depende naman sa volume, no, sa ilang pag-purchase. Hindi kitsiling bilang pangot sa SRP, kumbaga. Saka. For how many times this year, ma'am? This year, kaduha sa January, may ara kita nga mag-o nga SRP mo.
the last nga SRP naton 2019. From 2019, mga 2 years na wala na siya nagsaka. So, sa January 2022, nagsaka siya. Nagsubong naman May 11 ng siya. So, narak sa kabahin lamang sa pahayag diri ni Rachel Nofable. Sa dugang paginaton nga balita ang pinaka-latest update sa sunog na tabo sa area sa Purok Masinadyahon, Barangay Bata diri sa syudad sa Bacolod nagdangat sa 50,000 ka pesos nga balor sang pagkabutang ining natupok sang kalayo sa kilid sang shop action Rex nga ginapanag-iyahan ni Edgardo Alan Alib sa diin sunod diri kay SFO2 John Stewart Mundido nga liwat magapadulong ang ila sining grupo agud hibaluon Action Rex ang gintunaan mismo sa kalayo. Mayo lang suno siya wala man sa napilasan sa sining sunog kay na sang aga dito sa area sa Barangay Bata. Ari ang pahayag ni Mundido. Sa total damage na storage area sa Malay parang bilang malapit sa ilang passenger o shop nila. Ang estimated damage so far parang sa 50,000 pesos more or less. Ang fire started na na is around 6:17 a.m. tapos under control natin 6:21 and na-declare it a fire out 6:40. Ang status natin alarm status aksyon na rin sang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni SFO2 John Stewart Mundido. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Artay Hopon standby sa balita sa Bacolod City Government Center. May koneksyon sa mahigko nga kolo ng manubo nga immunity rason. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Mayo lang ang pagpamati dira ga monitor sa poblasyon DSB upod kay Tatay Dolfo, Nanay Jutay, Janes Keyo, kag siya'y ang nagapanamyaw si Bibi Gregorio Yolo. No? Ayos, sige katuan tanang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa extension sang alert level 1 Blaho sa Bacolod ginkalipay sang EOC booster shot sa mga estudyante sa kolehiyo ginatutukan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Action Rex gin take advantage sa karon sang EOC ang extension o pagpalawig sa alert level status sa Bacolod until May 31 matapos nga nalasdan Dr. Chris Surungon ang nagalibot gid subong personal sa mga bulutuan sa kolehiyo kag sunod nga mainadlaw ang sa high school kag elementary nga mga schools naman ang yakadtuan ang mga tagapamuno para sugilanon o istayahon para na sa patigayonon nga booster shots nga campaign sa city para sa COVID-19 vaccine. Sunod rin kay Dr. Chris Rongon ining strategy kabahin sa ila pagpaninguha parang ining alert level 1 extension sa Bacolod until May 31
mapatigayon nilang napnagon nga pangbakuna. In fact, sir nga, dako ining mayong balita para sa Bacolod. Ang extension bangod nagapakita nga pisar sa tong mga election activity wala sang natabo no na pag-spike o kung pagtaas sang cases sa Bacolod after election period. Kisilig na rin ni Surungon, parawagan na gani kahit ang sa general population, ara man nagyapon sa mga mall, ara man gyapon sa mga barangay ginakadtuan man sa mga taxi units. Ang misiling ni Surungon kung ang tanan kung tani mag-cooperate. Kaya ang tuyo nila kung na ang estudyante, kay kung hinari madayon, nga by next nga school year, maumpisa na gid ang face-to-face instructions on the bed. Nga mabudlay marang kung ang kabataan, base amo ba naman yung carrier sa urihi, sang sining COVID-19 sa tion na ma-expose sa mga bulutuan, so magluwas ka sila proteksyonan, mas maayo man lang magirikanan o kung ang ilang miyembro sang pamilya, makompleto gid ang pagpa-booster shot. Yari ang parayaga ni Dr. Chris Rongon ng EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Salamat kita nga ang aton niya nga alert level na maintain ta magyapon in spite of the fact nga sampila ka mga sinimana nga ni nakita tagid no nga may mga damo kita mga events, mga political rallies na kung sa diin may mga mass gatherings kita. So ini nagapatunay lang kung ano ka effective ang maging bakunado. O galing sa subong sini nga extension, let's take advantage of this opportunity nga makapa-booster dose kita para at least madugangan tapagid ang aton nga proteksyon kontra COVID-19. Labi na gid ang aton mga kabataan nga edad 5 to 11 kag 12 to 17 para preparasyon sa ilang face-to-face classes sa maabot nga school year. Mas maayo gid siguro kung mabakunahan ta sila para in kaso kung magwa sila upod sa inyo nga pamilya, upod sa mga ginikanan naton, at isang atong kabataan sigurado nga protektado kag hindi taman gusto nga ining atong mga kabataan amo maging source sang COVID sang ilang mga katigulangan kag sang ilang mga ginikanan tungod ma-expose sila in kaso por kaso nga nagalagaw sila o nagakadto sila sa mga lugar nga kung sa diin nga damo man tao ang ilang nga ginoo. I-take advantage sa ini nga magpabakuna, magpa-booster dose kag ang pinaka-importante gid action art is that ang aton nga minimum health protocol i-observe tagid at all times. Pag ulang ko naghalin sa Riverside College tapos subong sini pakadto naman ko sa University of St. Asal karon sa hapon kag makadto man ko sa UNOR. So sige ako libot para masiguro naton ni ini mga eskwelahan na palayag ni Dr. Chris Rongon ang Deputy for Medical and Data Analysis sang EOC. Balita gikan sa Bacolod City Action at hupon oras sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Akson Marlon Hinoviya standby ay sa Kapitolyo kay tirahon tay na dugay-dugay drang mga balita mo. Kung masobrahan sang fats o kung tambok sa atay, ini ang nagakos sang inflammation. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan. Attorney Yoloy Doso ang pag-appoint sang Negrense nga SRA Administrator. Yari ang kaundan sang report ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Akson Rex, kaya temprano pa si 5th District Congressman-elect Attorney Dino Yolo ang nag-istorya dari sa may dari kay Governor Bolakson sa may Governor's Office sa Kapitolyo Provincial. Agud tong ipabalo ang iya sining plano kung ano ang iban pagkisining mahimo hindi lamang dira sa Quinto Distrito kundi sa Bogos nga probinsya. Ang isa diri sang ginamuno ni Yolo among halin sa kadaan sa SRA mo sa Sugar Regulatory Administration bilang isa man sa mga board members, no? Ako mo kay tinagdaog na siya bilang kongresista ako nagin hampalyadi ang iya sa nga pag duso nga ibalik ang Negros Island Region plus no bago naman administrasyon subong Mangin Marcos administration na silingya mabulig siya duso o kon pangabay sa Marcos administration na kung pwede ang i-appoint nga administrator sa Sugar Regulatory Administration isa ka Negrosanon kay dako ginabintaha kung taga diri sa Negros Occidental ang magapamuno sa siri nga ahensya. Sinong prospect ya? At tiway man sa sagin mention prote kon qualification Akson Rex damo sa man diguro. Damo sang kay subong daw taga Cebu na blang si Rafika. Oo, dali ka nung mo man sa nga question sa iya. Gani, do hindi mo man mabala na di kag kundi na siya nang tinerna. Tamo sang mga pulis Akson Rex nga ginapatuman yang daw gina-question man sang mga sugar planters, no? Adri sa aton sa Negros Occidental kung amo sila nga posisyon ang paghahambalan damo di sang qualified. Dali ka banti wala sang mention si Yulo, si Yulo Akson Rex isa mara kakilalaman nga sugar planters mo. Decide ni sa ato sa nga probinsya, so dako na bulig ya sa pag-recommend sa kung sinong pwede ibolos tara kay si Rafika. Pati ko lang karon ang ato sa nga interview kay Yulo kay isingit ko lang kay bago lamang natapos tari ang formal nga pag bukas no ribbon cutting agit pati kayon duha ka semana ni no nga aktibidad nga nagasentro sa turismo. Nag-timing din kay man na matamat subong nga nagadula ng kaso sa COVID-19 kaya matamat mo subong nga nagatinguha nga mapabangon ang industriya sa turismo dito sa Negros Occidental. Maning tawag sa aktibidad 2022 Lakbayanihan Tourism Fair, no? 32 ka mga banwa kag surad lakip na sa surat sa Bacolod ang nagapangitahin sa sading aktibidad unagid ang pag feature sa mga ginapamugal no nga mga produkto sa sading mga banwa kag surad mayari sa LGU Food Parade nga gitpatikayon wala gilamang madugay, no? Si Governor Bolakson among formal nga nagabukasiri kag ang Negrense man taga Negros man no
nga Regional Director ng Subongsang Department of Tourism nga si Director Christine Mansinares. Si Mansinares taga Sagay City ni siya. Siya ni isang unang nagatindog man bilang Provincial Tourism Officer sa Negros Occidental no sa nga time ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. So mong nga adlaw magasugod May 16 magalawig May 29 ara da nahamtang sa Activity Center sang Ayala Malls Capitol Central. Adra sa Tubang sa may likod amping. Hindi sa sulod gate. Sa sulod sang Ayala pero atubang sang Kapitol sa likod nga portion. Sa likod sang Kapitolyo, sulod ka sa entrance, sentro ginasurex, activity center na siya. Dara na makita ang nakalaalain nga mga produkto sa mga banwa kaga syudad. May pitso, may kalamay hati, may ano bagit kadamo lang to, no? In parada ka ina. Lawig na sa nasalintara ang aktibidad hasta sa May 29. Ang May 29, yan isang surat sa Bacolod, ang tigulo sang aktibidad Smile, You're in Bacolod, no? May 29. Anong pananawa ni Governor Lacson kung industriya sa turismo sa Negros at Tagamalan? Yan siya sa ato sa nga interview. Well, an event like this naturally will help again bring back our visitors to Negros Occidental. And so we're hoping that things will really get better and that travelers will start coming back to Negros. On the part naman of the provincial government and of course the private stakeholders of tourism, I think we're prepared to receive our visitors. No? Right now, I understand from the airlines that their occupancy is not yet very high. No? So I guess the Filipinos are just waiting to see kung talaga bang the pandemic has really gone down. And what's important is that we should be ready to receive our guests. Ari man din presensya sa pila ka mga mayor sa Negros Occidental, kita ko di Mayor Rojas sa Morsia, Mayor Montilla sa Isabela, Mayor Tongson sa Himamaylan, Mayor Halandoon sa Lakaluta, kag ginisalatanan ang Lonsay Daog. Ang mga PRD nga mayor tiwa tayo makita. Kabangkalan niya? Why? Ang silayway man? Why negative. Dito base kung dito sila na diritso sa Negros Residences kaya matit dito ang lunch mo. Bali, welcome lunch ni Gov Lacson sa mga mayors. Pero mga mayors na yung bag-o or daan pa? Mga incumbent mayors nga na ilihar liwat. Basi ko nagpawayway pang mga bag-o nga mga napilian na. Oo. Ang iban, at hindi pa man sila matawag mayor kaysa July 1 pa sila. Gani. Ang i-mention ko, ang natalupangdan ko lang, kay Gotog-Goto, kay nang Ayala mo. Pati ang iban, dito na diretso na Negros Residences. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Yerubaya. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hidawiak. Balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Brian Morden, standby sa Negros Occidental Provincial Police Office. No? Ginpamtang na si si Police Major General Manuel Abo. Ginpamtang sa bilang Chief Directoral Staff sang PNP. Police Major General Manuel Abo. Pangapat nga pinakamataas nga posisyon sa PNP. Siya ang nagbulos sa pwestong nabakante sang na-promote bilang Deputy Chief for Operations nga si Lieutenant General Vicente Danao Jr. Si General Abo ang nagikan sa PMA Class 1989 mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tarang balita ni aksyon na Brian Morden sa Nokpo anay preso kagets VI o kun high value individual iwat nga dako po sa drug buy bust operation sa syudad sang Kabangkalan.
Kag pinaka-update at large pa sa gyapon yadtong preso nga nagpalagyo sa kamot sang Talisay City PNP ay perti ginapangita pa subong ho. Yari ang countdown sa report ni Action Brian Morden sa Nukpo. Action Brian. Action Rex wagid sang katagam kay liwat naman nga gindakop sang kapulisan sang Himamaylan o kon kabangkalan PNP lakip na diri ang Pidea Negros. Ining isa iya ka 46 anyos nga lalaki dira sa Maya Purok, Sambag, Barangay 6, Syudad sang Kabangkalan. Ining suspitsado gintawag sa ngalan nga si Ray Calata, may pamilya, may asawa kag nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Nakuha siya sini nga poder ang 68,000 pesos ang ginapatihan siya bo. 500 pesos nga buy bust money, pouch kag papel nga ginagamit sa pagpamutos. Action Rex. Palayag pa diri ni Police Lieutenant Dennis Melgariho, Deputy Chief of Police ang Kabangkalan PNP, si Calata sadto na tukhang kaagi man surrender kag kaagi gid priso sa kaangay mga aktibidad o galing na dismiss lang ang kaso. Dira man lang gid siya nagapamaligya sa iya sining puloy-an, ginamonitor na ini siya ang pagdahom sang kapulisan nga magauntat na pero nagasige man gihapon rason nga ginkasa ining nasambit nga buy bust operation. Ari si Melgariho. Can you see a dugay na sir, ano? Yes, sir. Natukhang man ito sir before. Sir, bali mga nag-surrender man sila sir, but mali continuous ang monitor. Then mali nagkapalit ang PDEA, so nagpalit siya sa kalapat. Kalapat. Sir, anong yung trabaho sir sa isang negosyo sa droga? So, kung di sa ato, wala man siya siyang obra, but wala na tayo, kung ano lang ang mga misisya niya, then naman siguro nag-ingit sa pagbaligya siya, hindi ka nagsoba. Ang porosyon sa palayag ni Melgariho angot siri samtang balikan naton pining pagtalagyo sa isa ka priso nga may kaso nga pagpanghimulos dira sa Talisay City PNP. Madungduman nga tong suspitsado gintawag sa ngalan iya nga si Arnel Ocania o kon Ocana, taga Kabatangan Talisay ini siya nga may kaso nga pagpanghimulos kag top 1 wanted person dito sa Mandawi PNP sa probinsya sang Cebu. Ang nakapalagyo sa tong Webes sang aga matapos nga nagpakuno-kuno nga nagasakit na iya sini nga tiyan kagagin papagwa ini siya ni Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Calihes agod nga makapdehda sa gwa pero likom sa iya hibalo may itom nga handom ini kag nakapalagyoged. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Colonel Arthur Bayan Hepe sa Talisay PNP. Tob-tob niyan, way pagid ang suspitsado madakpan. May mga reports nga nagaabot sila sinitalatapan pero pagpadulong nila wala na ang nasambit nga persona. Nagapating ini subaybayan nga ari lang gid siya diri sa Talisay kag probinsya man sa Negros Occidental. Nagpakig-angot naman sila sa pamilya pero ang pamilya nagahambal nga wala man to nakapauli pa sa ila ining nasambit iyang suspect kag nagpasalig man nga kon magpauli gid man sila mismo magabulig sa pag-convincing nga magsungka liwat sa kapulisan. Nagpakig-angot naman ang Talisay PNP sa mga kapitanes sa tanan nga mga barangay sa syudad sang Talisay agod makabulig man sang ila sining hatag information angot sining Action Rex. Yung namin yung traffic, kaya namin yung manhunt namin. But again, suspicion o although yung mga information ganun, pero sa ngayon hindi pa natin nakukuha. Sir, napapunta na rin yung PNP natin doon sa family niya, sir. Tumutulong ba sila, sir? Yeah, actually, constant naman yung natin. Kasi, of course, usually, natural to go to the family. So, pinupuntahan natin lahat pag yung mga kamag-anak. Naka-uwi ba daw doon sa kanila, sir? Yung suspect? Wala. Wala tayo. Pero, hindi naman kung ang sinasabi nila is walang communication, blah, blah, blah.
Ayun. Pero tumutulong din ba sila sa gayon, sir? If in case. Ang sabi naman kami Ang porusyon sa palayag ni Baybayan angot sini. No? Apan ang balita gikan sa NOCPO, Action Brian Moderaga Report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinakson na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Si Tutong Warlito Milyama kag sa mga OTTG members dira nga naga-monitor may lang pagpamati kag nagapangamusta si Tutong Milyama. Si Tutong daw ay biyahe siguro sang taxi ni daw may private nang ginadalaan ni siya ay, no? Warlito Milyama. Salamat gid tong. Thank you gid sir. Thank you gid, no? Diri kita nayho may tisiko lang blangi mo sining alawas ang vitamin C kinanglan talang magmay tisi kita, no? Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo Sayos, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Huma Lumina. Salamat gid Juliet Cabrestante. May lang pag-monitor dira sa LCC sila ni Kian Mark Rosindo kag si Daddy Paul. Thank you so much Juliet Cabrestante.
Diding alohamento, may lang pagpamati, Ariel Kabatak, ga-monitor, kag nagatamyaw lang sa kay Roger Naral, Ray La Chica, from Ariel Kabatak sang La Carlota, no? James Carl James, may lang pagpamati, James, watching live from San Carlos City. Palihog ko tamyaw sa ako ang asawa si Nasimera Servano Arbiliar, no? Sa Magalyon Cadre, amping mo diha tanan sa Magalyon Cadre. Alin sa kay James Carl James, kay Marilo Travilla Catinoy, Donald Cabasag. Thank you gida. Pare Binji Pelisario, salamat gid halong mandira sa Marikina, no? Thank you so much pare Binji Piding Felisario, no? Peter Noriza Makadaya, salamat gid Peter. Peter Torres sa Makadaya. Liberty Benitino Baldo, salamat gid. Norman Hilado, ga-monitor sa Los Angeles, California. Thank you gid sir. Da sa Nukpo, si Norman Hilado Jr. kag Apurado family. Salamat gid. Thank you gid sir Norman Hilado. Thank you gid. Court Nathaniel de la Cruz, no? Sa Procdulunan, Sinda Guba, Central Maaw. Jigoval Flores, salamat gid, belated happy birthday kay Jonah, wala gid tada, wala gid. Jigoval Flores salinsa gatamyaw kay Jonah, no? Wala gid tada kuno Jo. Ray Flores Marioga, thank you gid. Trexie Bosillo, thank you gid sa pag-monitor. Trexie Bosillo, no? Madam Georgia Gargasiran, happy Monday. Likewise. Lunila Tarosan, dira sa corner Gatoslao. Thank you gid Lunila Tarosan. Rochelle Folincio Susana and Jinky Dialagdon. Salamat gid sa 50 cent stars. Happy birthday lang sa daughter-in-law niya si Kerena Villaflor. Happy birthday Kerena Villaflor, no? Alin sa kay Jinky Dialagdon. Mario Olvido Acuesa sa Sendalugway, no? Salamat gid Mario Olvido Acuesa. Jerel Gadudo, salamat gid Jerel. Thank you gid. Okay, sa Ibande. Sige, salamat gid. Ayos, karon naman ang iba na. Mahina ang kalaban. Sige, daligid lang mga kaakson na standby. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay... Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, no? 18 ka mga bilanggo sang police station ay tigarimit na sa BGMP sa masunod nga adlaw. Kasunod sang attempt nga pagpalagyob la sa mga preso na kahapon natalupangdan sang kapulisan sang police station 8. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCP o Aksyon Eric. Aksyon Eric sa ara na, no? Ara na ang commitment order. Okay. Ayo di purma. Abi ko nara na gitman. Ara na gitman sa Ara na Okay, pwede na ito karoon mag-claim, no? Hindi mo. Ayo di purma. Action Rex kami Action Eric Laban ang pag-claim sang premyo ta, no? Aba, premyo Hindi may contest pa ba? Amo na nang tirada Action Rex. Maka-text karon si Inday Marnie, piho na. Matek na.
Tirin-tirin kita tayo, no? Laban tirin-tirin gid na ya. Ganun lang nga ma-claim as early as possible, no? Ayo di purma. Hindi amo. Ito nagatulo na ang pulis. Amo gid ginapadalaan na sang kalipaya. Oo, amo na tang tirada, Rex. Uy. Tapos kada semana, bala, every 1 week, 2 weeks, kung sa mga baraha, may ginapinta ka, bala? Na base kung special kundi wala na problema. May itlog? Ayo di purma. Amo na tang tirada, no? Okay, Amo na tang importante nga makrito na sa lugay, no? Laban Ato sining premium. Kabuton ta dugay-dugay Na dugay ah. Oo. Kaya kapatugin na pa ingkas pa to ah. Ba, puwerte Dupiho ba? Piho na gani. Kay Elvira Hilogo da, may lang ang pag-monitor kay Pilton Lipora bla sa Proxabi sa Barangay Villamonte. Aras. Si Anthony Hugos ga-monitor man Si Sir Edwin Pineda sa New Jersey to, ari ni Diplo sa buong mundo nagbakasyon sa Blamon. Gali? Si Si Edwin Pineda? Si Sir Edwin Pineda. Nala ko daw na di sa text kay amo ginagawa magpuli sa wain sa text ay. Di ba si busy mangguro sa pagka-propamasal sa pamilya yaman Muna tang tirada. At least nakabalik na din si Kuana. Si Sir Edwin Pineda sa New Jersey na nagpulo bakasyon. Why kita lang, sir? Why kita da? Sang pasalubong Usa kay sino? Kay Sir Edwin Pineda Ayo di purma. Di na sa ganing alin nga lugar? New Jersey. New Jersey. Oo, nagbakasyon din sa Bacolod. Kaya taga Bacolod sa mong. Kuha lang din mo nga t-shirt Ayo di purma. Amo na nga tirada sa Rex na paota na kung available na, no? Alaban Si Engineer Arthur Normandi man ba? Ga-monitor man. Si Sir Joseph Jawa, musta man? Ate ga-monitor man subunga. Busy pa sa subunga. Miss call sa to, isa sang... Miss call siya? Miss call sa patuloy sa kahapit, Blau. Ate, miss call lang mo. Miss call lang. Biko rin pa miss call yan, aras na lom, Blau. Ayo di purma. Masaya sila nga Axerex, panogid yan na yun. Laban Amo na natirata mong. Dason nga may nadlaw Pasisako pa si Sir Joseph Chua, guro at least kinamunod sa kalipat man sa no? Di, kusa ka, basta ko nga ito kinalipat tam ng cover at saka sa pisina, kundi para na yabatik niya. Hindi na yung malipatan, sir Si Sir Manuel ko ganito, wala magkapabatsag Ate, nalipat na gid na sa gulo Ayo di purma. Amo na tirada lipat-lipat ka siguro, no? Kila mo ginang chimpo Ang isang kalipat-lipat kasi kasakahon mo na kung isabla. Laban si Conglio si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Oo, ito ay basta kapabatsag Ate, way sa pabatsag si siguro subong. Daw kandidato yung pagka-presidente. Oo. Si Bongbong Marcos. Oo. Ate, congratulations gina. Kasi mapabatsag na sa karona. Congratulations kasi mo, Vice Goba. Kuha kita ta. Ayo di purma. Kaya nga presidente mong. Gani. Isa sa mga malipayon nga supporter ni Bongbong Marcos. Laban Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Ultong nga tayo bitao, man diya si Madam Leni Robredo sa Negros. Apro to gamay-gamay mo lang abansi gani. Hindi mag-kilometro ang abansi Fiesta gali sa barangay Sumagali Subungo. Barangay Sumagi dyan. Ay, di kay Tadi sa iso ng lugar. Yan na ni Tadi. Councilor Tadi. Councilor Tadi sa iso, kagipag-imbita raw. Ati, way pamansa mo. Pa sa Kapongko, no? Taga-teritoryo, mga ni Juan, ni Jason Villarosa. Okay, duwa sila gali, no? Taga-sumag na sila yan. Taga-sumag na sila ni SK Chairman, kagkaroon Councilor Jason Villarosa. Councilor, wag kita da. Ara, walang niya. Ayo di purma. Si MGS Candido Hildore, happy fiesta kuno sa taga-barangay Sumaga. Sunny Lozada, thank you, Gid. Huwag sila ka pang-imbitar sa Army Phil Ormando, kag Idi Rihon, thank you, Gid, sa 75 stars. Taga-sumag na? Butang, taga-din sila, taga-sumag, tumatamiyaw na si Moto? Si MGS Hildore, Teo, ma-mister kami din yung Axorex kung mga imbitar ka. Kung tang-imbitar, sinugitabi mo balibad man. Punto, alam kami, padala lang. Ayo di purma.
Si Kapa Chad Feria kag si Kagawad Jofred. Kamusta sila? Ambot? Ayo di porma. Always nagpabatsyag, no? Sa imo, sa ako wala man. Oh. Busy sila guro Missing. Missing in action. Pahunay-hunay paguro kay busy gid na kaligad mo. Ate, okay na. Si Mami Opilia, oy, ka pabatay pa sa ato, no? Si Ophelia, oy. Si Mami Opilia. O kag si Pablito Benedicto. Sag si Palay City. Kadto lang kuno kay Caprod ni Carmona House. Kay Caprod ni Carmona sa Kuan, Sumag? Sumag. Ate siya. Amran na si Kapda. Ano ning 18 ka mga bilanggo na eh? Mabuhay na ng kuan, ang problema na ni Police Major Jury Puerto. Likom galito sa ihibalo sang tanan niya ga maniobratos las babaw. Gani masinya baw, salamat kay Marimit ko na ni Sitso, di mabuhay na ni Sitso ako di priso. Ang mga kwanda bla, mga tampuhaw bla, ipang remit na to kag dito pa kuanan lang ho. Dito na sila mapawayway sa BGMP. Mga high value individual na dadanara da. Sa illegal drugs to lang kami nilyon to mga recovery Major Puerto. Ara pa sila sumunod sa sunod presuan ka station number 8. Dito ang schedule nila dito May 19 lamang. May 19, Webes daw itaranan sila nga 18, i-transfer na sa BGMP matapos nga gina-process sa subong ni Major Puerto ang mga papeles para sa ilang sininga commitment order, no? Kaya malokay hindi man basta-basta nga mag-remit ang mga police station sa ngila bilanggo, kaya may ara yung pizza kag bulan nga sarang lang gina-allowed sa BGMP. So, time gini kasi sa 19, may schedule ang BGMP nga mabato na sila sa mga priso. So, time gini nga i-remit kini na ni Major Puerto ang 18 ka priso. Kito amo ni ang nagplano sa itong nagmikad nga adlaw sa Sabado nga magpalagyo pagi sa paglagari sang kabilya sa Kisame nga nagangot sa police station. Ang ilang mutos nagli gakulo kanta-kanta sila kon religious activities ba nila. Kaya niya, Alleluia, lagari. Kina-timing nila sa kanta nila. Para hindi batiyo ng lagari. Para hindi batiyo ng lagari, la. Kaya, Alleluia, lagari. Ayo di porma. Dito na namitan sila. Plus nga, way labot, ang duyan, ginataklob nila sa babaw sa Kisame. Imbes sa BGMP, daging panugutan na ini Major Puerto nga magbutas sa duyan-duyan, blada. Tika kaso na subong? Way na, kakaso na ni Major Puerto. Tapos, ang mga nagabisita hindi nakasunod sa police station. Kung may tulong ka mo kapagkaon, dara na lang sa sagwa. Para nga makitaan sang insakto kung ang ginadulong nyo pagkaon, basi kung may mga kontrabando bla, mapasunod pa dala kagamo pa na ang halina naman liwat nga maglulugari ka mo. Tatigin pa building ni Major Puerto, kagiputangan niya pag isang kabilya, Action Rex, itugangan niya kabilya, gurong kabilya nito mga paayag, pingrapan, Naglagko, nagida? Lagko na ako na paakan ako ni Alvin ang kabilya. Ano mo nang ilagay na, hindi na makakas. Kaya nagligad di man kasi Manarex, medyo gamay-gamay di man ang police station number 8 mong. Kaya ibang tutugin pa augmento sa Iloilo, bla? Tito ang stricto bla nga pagpatuman sa pagbisita, wala naging mapatuman sa gusto sa station number 8. Kaya medyo ibang kapoy, iba yung padala pa to sa Panay, nag-augmento ito. Amo na nga daw kalak wala sa security nga ginimo din na sa pulis ato sa itong Chimpo. Pagtutungon sila Greyhound operation ni Puerto, dito na diskubihan galing nga sa pagkadako-dako, kag may nalagari na sila galing nga kabilya, dito tani maagi ang mga priso Action Rex. Yari si Police Major Puerto sa dugang niya sila nga pahayag. Go ahead, sir.
Kali may regular kihon ko din mo isirete monthly pa mo to time ni nga dito yan kay ang sinasabi nila may mga biyanduyan nila kay kuto kayo mo kaya mo to hindi makita so time ni sa pato nga greenhouse may nakita kaya na lapas pa ang ginagarian so kin sa generation namon pa sulod dito ang pinakatako nga priso nakaigo so may atay bigla malagyo na prepare pa natin ipot sa kimpo nga nag-greenhouse pa na banta so sa among investigasyon kay alas 6 ng hapon nakanta taga-prayer mo. Amo na tayo ng mga gaot sila, may kapikit ko sa kapilya. So, pag alas 9 ang gabi, amo manay mo na kanta, prayer. Amo na nga mga oras, at daw, puro matamat lagari. Tanga na upot. So, tayo nila sa bato, nagpriyahon pa na atipan pa. So, posible, sir, dugan na nilang ginamat-amat lagari? Oo, sir. Itong chimpo, puro nga dutay tao kayo, itong election time, may deployment committee, ikaw may gamay tao sa kasunti. Itong kantad na gamay pulis. So, amo na nga chimpo, puro. Pag sa ilang oras ng prayer nila, kahit nga po isang gabi. Kung makalusot sila, sir, din sila maki? Pwede sa likod, tiyak pa kato kusina, pwede man sa frontit. Sa investigasyon niya, kaya nalapit na magsaka, magsuot, magkaagahon. Timely nga, ang may pulis na nagapagtao, mo na wala na naging dayon. Mga ang sabato mo ito na tatipan natin. Tayo mabing nga gamay ng tao, dito nito ka po yung trupa. Mag-bisita daw, hindi na yung matsikiyar ba lang ang bisita, ang inapagtao na tulong, duro. Ang ako nga, natinta, pati puwerta sa gitara, di nga zero, guro nga, amo nang hindi mayo palanggawat. O pwede man ang nagarik sa metal. Pero pag ngayon, naman na ma-recover, guro na pagwa na nila. Aksara si Police Major Jory Puerto, ang hepe ng Police Station number 8. Happy 31st anniversary kay Mr. Mrs. Rona Traba. Nga nag-iwan sa iyang anniversary kahapon nga daw. Ang ato ko nga patutin na book na to Okay. May paman pa si Rona dumuya man taban. Sige, report ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pabalo nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanay balita ni Akson na Roger Gotib Mapakadis City. Anay kita, no? Ini may kang tanan sa 58 anyos nga lalaki arestado sa isa ka drug by bust operation sang mga kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Yari ang countdown sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rush in Aristo pagi sa bypass operation kay ginahikutar na nga ma-file sa kaso subong nga aga ang isa ka drug personalities nga ginoperate sa Station Drug Enforcement Unit sa Cadiz City PNP kagabi may mga alas 9 o alas 7:55 takla sang gabi pero natapos ini ang ilang inventory mga pasado na alas 9 sang gabi. Kaya niligid patigayon sa bayan sang Don Salvador Dos Housing, Barangay Tinampaan, Siyudad sa Cadiz. Ang gindakop karon nga ginarikotar na nga pasakal sang kaso gikilala kay Ernesto Jimenez I. Maharokon o kon Macaron. Klarohon tani ang pangalan Ernesto Jimenez I. Macaron. 58 anyos ang edad kang inisyar residente sa Don Salvador Dos Housing sa Barangay Tinampaan. Pero sa report ari ini sa street level individual nga target sang kapulisan sa ila sini nga bypass operation mga masubray sa kabulan ng surveillance kag ginkasa sa Station Drug Enforcement Unit sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Eljan Dispe ang ini nga bypass operation nga nagresulta naman sang pagka-recover sang 8 tanan kasasi sang Shabu ini ang 8 ini siya ang na-recover sa iya mismo position ka control during sang body search apang may isa pagidya nga nakuha pagi sa bypass money nga gingamit nga 500 piso bill nga na-recover man sa iya sining pouch sa iya position sa sining arestado. Now, sa payag sa Station Drug Enforcement Unit nga makapila ka business naman sila nga nag-test buy pero wala nila matigayon ang dakop siniyokot sang bypass operation pero kagabi wala gid makasalbar ang ini nga suspitsado. Detinado siya karon sa bahin sang custodial facility sang Cadiz City PNP samtang karon sapon
Nakatalada ini siyang ikapresentar na sa fiscal para sa inquest proceeding. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Sa mga kaaksyontal life extension vitamin D3 anay. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Naiho sa First District, luwas na sa katalagman ang apat ka mga pasero sang motorsiklo nga nakabunggo sa isa ka multi-cab sa Banwa sang Calatrava. Yari ang countdown sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Yes, sa action na Rexa critical nga ginadala ang isa sa mga pasahero sang isa ka motorsiklo nga nagbunggo sa isa ka multicab nga ginamaniyo ni Jose Dabiaga, 31 anyos, residente sang Pinukutan, Banwa sang Toboso. Kaupod ni Jose ang iya sini nga asawa kaganak sang ini sila ang nabungguan kagabi sa National Highway sa Barangay Tigbao sa nasambit nga Banwa. Sa panaysayon ni Labiaga, driver sang multicab, ini sila ang nagapundo sa dalan patubang sa norte nga direksyon sang ini sila ang ginbungguan sang duha ka motorsiklo nga nagapalomba patubang naman sa sur nga direksyon sa Barangay Tigbao. Sa karon luwas na sa katalagman ang ang asawa sini kag iya sini nga anak ni Joji nga driver owner sang multicab samtang confine naman sa Calatrava District Hospital ang lulan sa motorsiklo nga ginkalala nga sanday RG Vergara 23 anyos, Mayla Lobo 21 anyos kag isa ka minor de edad. Samtang gindala naman si sa Bacolod si Arnel Mangilimutan 21 anyos tungod bali ang tuo nga TL sini tuga sang aksidente. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon nyo Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Nelson Patinio. Kadtuan tang balita ni Akson Arlo Ticar sa syudad sang Talisay, no? 5 ka mga personal dakpano sang bantay dagat sa syudad sang Talisay kag Talisay City PNP nagapangisda kunong illegal. Yari ang countdown sang report ni Akson Arlo Ticar. Sa detalye sa ning balita, Akson Arlo. Action Rex, 5 ka mga persona ang nadakpan ini sang bantay dagat sa syudad sang Talisay kag sang Talisay City PNP nga nagapangisda ini illegal sa baybayon nga sakop sa syudad sang Talisay. Ang nasambit nga mga persona nga nagkaladakpan mga tak na alas 4 sing hapon ang ginkilalang amo Sanday Role de la Cruz 51 anyos, edad may asawa, John Treyes 33 anyos, isa ka soltero, Mark Lopez 18, isa ka soltero,
Roland Montero, 29, isa ka soltero, kag Ivan Toche, 28, isa ka soltero, tanan pumuloyo, sang sitio Kinilatan, siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga mga persona, ang natigayon ini nga nadakpan, sang mga katapo, sang kapulisan, sang ini sila nagpatigayon sa isa ka Cebon Patrol nga ginpatigayon dira sa baybayon sa siyudad sang Talisay diin na-recover sa mga kapulisan sa mga nasambit nga mga persona amo ang isa ka fine miss net nga nagabalor ini 40,000 pesos kag iban pagid nga mga paraphernalia nga ginagamit sa pagpangisda illegal. Dugang pa nga na-recover sa mga kapulisan amo ang bangka o na fishing boat nga ila sini natigayon nga nakuha samtang ining mga recovery sa karon Action Rex ang yara na infound sa May City Agriculture Office diri sa siyudad sang Talisay kag ang nasambit nga mga persona ang nagbayular ini sang Section 25 sang City Ordinance number 281 series of 2003 nga kung sa din ang ining mga persona ang gina-advisean o kung ginmanduan nga magbayad sa ila sini penalidad sa City Treasurer's Office sa siyudad sang Talisay. Report nagikan sa siyudad sang Talisay from Talisay City PNP. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson na Arlo Ticar sa iluhantang balita ni Akson na VJ Apasible, gikan naman sa 5th District Selebrasyon sang Balbagan Festival Blaho sa Banwa sang Binalbagan, generally peaceful suno sa kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Akson na VJ Apasible. Akson VJ. Action Rex sandig sa press release ng Binalbagan Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Major Ilendi Rebosquillo, ang hepe sa nasambit nga istasyon. Magkabig Action Rex nga generally peaceful ang 4 kaadlaw nga selebrasyon sang Balbagan Festival sa ika-450 ka founding anniversary sini. Action Rex nagumpisa ang nasambit nga kaywatan sa itong May 11 kag natapos kahapon May 15, 20 at 22. Base man Action Rex sa record sang kapulisan, naka-record lamang sa 2 ka mga alarm and scandal amo ni Action Rex kay Sir Rebosquillo ang mga incidents nga may naglalisay sa dalan, no, ti nagabaha ang ilimnon, so hindi gid walay kawan nga ti may mga hubog, ti Action Rex may mga dutay nga mga kinagamo, no. And then mayara man sang isa ka insidente sa snatching kati karon ginatutukan sa aton sa mga kapulisan kay mayara na sila sa mga persona nga ginalantaw, mayara sang nagluntad nga 1 missing child ti siguro sa kadamo sang tawo, no, may nadula nga bata, and then later on nabalik man sa iyang ginikanan kag 5 ka mga vehicular accidents. So kay Sir Rebosquillo, minor accidents man ng ini Action Rex. So far, all in all, Action Rex na makabig sa gihapon nga malinong ang pagpatigayon sang nasambit iya nga kapistahan. Suno sa Binalbagan PNP, hindi ini matabo kon hindi man sa bulig sang mga nag-augment nga puwersa kaangay sang Philippine Army, sang Special Action Force, sang second company, no, sa Negros Occidental Police Mobile Force kag pila ka mga force multiplier kag lakip man ang traffic management unit sang Banwa iya sang Binalbagan kag lakip man sa ginmensionar sang Binalbagan PNP ang ila sini iya nga pagpasalamat sa tatapan sang local government unit sa pagpanguna sang alkalde sang Banwa nga amo naman si Mayor Bibot Mirasol. So far, amo ni aton sa nakuha nga balita nga gikan sa Banwa sang Binalbagan. Para sa Aksyon Balita Banat Bulig, ini naman si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na VJ Apasible. Constipation ang problema ninyo, balukang constipation ang munisipyo. Alamin kung paano sumali sa ACS
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni, ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang tribo, no? Welma Inocencio Cabarles, may lang pagpamati. Welma Inocencio Cabarles, si Idirihon gali sa Handumanan, no? Sige, alang-alang na ta sa tiyempo, mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Diligi Lamang Madugay. Upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat.